Naka-record na sang tatlo ka mga biktima sang firecracker-related incidents ang Iloilo Provincial Health Office. Samtang nagahilapit ang bagong tuig. Banumduman kasang Disyembre 24, may duwa pa lang ka mga minodidad nga nalukpan sang buga sang Disyembre 19 kag 21. Sa subong mayara na sang ikatlong biktima sang palupok sa ini ka-15 anyos nga na-record sa Banwas sang Alimudjan. Sa interview sang Pomboradyo kay Dr. Rodney Labis, ang Chief sang Health Service Delivery Division sang Iloilo Provincial Health Office, ginpahayag nga natabong insidente sang bispera sang Paskwa kag sang Disyembre 25 lang ini na-report sa ila opisina. Napaso ang kamot sang biktima bagod sa paggamit sang palupok nga kamera kag gilayon man ini nga gindala sa ospital. Matapos nga nabulong ang pilas, gilayon man ini nga napagwa bangod sa naangkon sining nga minor injury lamang. Nagpahayag man si Dr. Labis nga gina-verify pa nila ang mga record bangod mayara sa mga insidente nga wala nagalabot sa ila opisina. Nagpahanumduman ini sa publiko nga likawan gid ang paggamit sang palupok ilabi na mga delikado nga klase kang isang buga o kun anuman nga gamit nga may dala nga peligro. Or naman sang bago nga kaso sang firework related injury. Ini ang halin sa Banwas sang Alimudjan. Isa ka bata na naman nga naga-edad 15 kag ini nalukpan sang palupok nga kamera. Ang bata nakakuha sang paso nga injury sa iyang kamot kag inigindala sa ospital pero tungod nga na-assess nga minor injury ini ginmanage ini sa outpatient department, gintagan sa bulong kagin papuli ang bata. So sa liwat no, ginapahanumduman naton ang mga pumuluyo. Ikawan gid ang paggamit sang delikadong palupok sa liwat, mas maayog yapon nga magamit kita sang safer alternative.